Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karong adlaw, Webes sa Hulyo 30, 2020. Akong inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Governor Bong Lacson niwatigin palawig ang modified GCQ sa Negros Occidental tubtob Agosto 15. Dugang nga duwa ka mga biktima ginanod sa suba sa Moises Padilla na sa Puanakay na aga. Sa balita national, Malacanang nanindugan nga wala sa may ginatago sa mga ginagastos ang gobyerno sa COVID-19 response. Mas sobra 38,000 ka mga manok ginpatay sa Pampanga bangod sa bird flu outbreak. Sa balita international, Argentina nag-umpisa na sang clinical trial usar ang hyperimmune serum nga may antibodies gikan sa kabayo kontra COVID-19. Sa sports balita, NBA kumpiyansa sa mga protocol nga ipatuman sa pag-restart sang season. Kag sa showbiz balita, Willie Revellame kag mga staff sang iyang show negatibo sa rapid test. Kasunod nga nag-positibo sa COVID-19 si Donita Rose. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka. Balita, una sa aksyon! Lasay sa 11 Aksyon Radio Philippine Standard Time makakaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Liwat naging palawig ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang Modified General Community Quarantine o MGCQ sa Negros Occidental. Ini ang mag-umpisa sa Agosto 1 tubtob Agosto 15. Ini ang base sa Executive Order No. 20-35 naging issue kagin permahan ni Lacson subong hapon Huwebes. Nabutang sa EO sang gobernador nga as of July 29 ang Negros Occidental ang mayara sang 417 ka COVID-19 cases kag kinahanglan pa nga ipaidalam ang probinsya sa MGCQ. Bangon sini magapabilin sa gihapon ang mga protocol nga ginapatuman sa probinsya sa masunod nga duha ka mga semana. Samtang temporaryong agin pasladaan ang new City Hall sang Talisay City, Negros Occidental umpisa subong nga Hulyo 30 para sa maid-id nga disinfection. Ini matapos na biluan nga nagproseso sa business permit renewal ang saka bakulod nun nga positibo sa COVID-19. Ginpahayag ni City Administrator Attorney Jonathan Yaldama, ini nga persona ang banas ng doktor nga una nga nag-positibo sa COVID-19 sa syudad sa Bacolod. Suno kay Yaldama, nagpositibo man ang bata sang mag-asawa samtang nagbatsyag sang sintomas sang COVID-19 ang sekretarya nga nakaupod sang bana sa pagproseso sang renewal sa City Hall. Magabalik ang operasyon sa Agosto 3.
na taga Bacolod nga positive sa COVID sa City Hall last week and kanggapo na nabalaan nga positive siya. This person nag-renew sang iya nga business permit. Galing kadamo sang offices naging katuan niya. Although ang offices wala pa siya kasunod sa office no sa sagwa lang, but si Mayor deemed it fit na disinfect na lang entire nga building. Nabatian si Talisay City Administrator Attorney Jonathan Yaldama. Samtang mag-aumpisa na sa palabuton nga Agosto 1 ang operasyon ng Biological Laboratory sa Philippine Red Cross o PRC diri sa may syudad sa Bacolod. Enengin kumpirmara ni Bacolod City Administrator M. Ang sa interview sa Aksyon Radio. Suno kay Ang sa ini kamaayo nga development para sa mas madasing nga pagwas ang RT-PCR test sa mga Bacolod noon nga nagatiner sa nagkanilain nga mga quarantine facilities sa Bacolod City. Suno pa kay Ang ginatinguan sang lokal nga panguluhan sa Bacolod nga himuon ng tanan nga mga inisyatibo para lamang nga mapunggan ang padayon nga pagtaas sang kaso sang COVID-19. Liwat man sini nga ginapilar sang bulig kag kooperasyon sang publiko angot sa mga ginapatuman nga mga regulasyon agud hindi na maglala pa ang problema sa pandemya sa palaabuton. Gina-intensify nato ng contact tracing kag ang aton testing si ara na in place na Corazon Vaccine may ara na kita Red Cross nga ma-open sa Sunday August 1 ang opening sa Red Cross Biolab dako man ni ang maproseso sa Red Cross maka-process man ni sila mga 500 tests. Dapat yan si Bacolod City Administrator M. Ang magalawig tubtob Agosto 11 nga magasira ang talatapan sa Land Transportation Office, Bacolod City District Office, sa Driver's License Renewal Office o kundi LRO sa may Robinson's Place, Bacolod. Suno kay LTO Bacolod City District Office Chief Ruben Tampos, 14 kadlaw nga wala sang opisina ang ila ahensya matapos nga 51 tanan ka mga empleyado ang ginpedalom sa 14 diyas nga quarantine base man sa mando ni LTO Regional Director Eric Leonard Tabaldo. Ginpahayag ni Tampos nga bukas sa publiko ang LTO Pontevedra, Himamaylan, Cadiz, kag siyudad sa San Carlos. Madumduman nga nag-umpisa sang Hulyo 29 kung kahapon nga adlaw nga temporaryo ang pagsira sang talatapan sang LTO Bacolod matapos na ibaluan nga nasudlan sang LSI nga nagpositibo sa COVID-19 ang ila talatapan nga taga-siyudad sang Victorias tinalikdan nga Hulyo 16 kag 17 matapos nga nagpa-renew sang iyang lisensya. Nagapanawagan si Tampos sa mga drivers applicant nga nangin katupad sang LSI gikan Victorias nga magkanto sila tag sa mga LGU sa barangay kag magpaidalom man sa RT-PCR test. Ang concern na namon ang mga tupad nga mga driver na renew sang amo nang adlaw kay tinuparay sila sa mga drivers applicant mo nang concern nga kung sino tani ang nakaparenew sang during that time sang July 16 to 17 yung mga driver dapat ma-submit man sila sa ilang local government units o sa mga barangay. Dapat yan si Ruben Tampos sang LTO Bacolod. Sa dugang pang balita lokal na sapuan nga wala na sang kabuhi ang dugang nga duha ka mga biktima nga naanod sa suba samtang nagasakay sa tricycle sa may barangay Bontilla, Banwasang Moises sa Padilla. Ang mga biktima ang nasapuan mga lasay sa 30 kinas sang aga Webes sa suba sa may crossing Magalyon na Moises Padilla. Ang gingkilala nga Sanday Edmund Samson 17 anyos kag Jovelyn Banaag 48 anyos. Ang mga biktima ang upod Nanday Roldan kag Danilo Banaag nga una nga nasapuan nga wala na sang kabuhi sadtong Merkoles nga dakon kahapon Hulyo 29. Ang mga biktima ginanod sang baha sang gintabok nila ang ginasakyan nga tricycle sa overflow sa may barangay Montilla sadtong Martes sa Hulyo 28. Sa katapusan nga balita lokal, buwas nga adlaw Hulyo 31 magabalik sa pag-issue sang COVID-19 case bulletin ang Department of Health Region 6 sa advisory nga ginpagwa sang DOH 6 na petsahan sa Hulyo 30 kung subong adlaw. Hagin ang panamado ni DOH Regional Director Marlene Convocar bilang preparasyon sa pag-harmonize ang reporting sa kaso hindi sila mag-post ang COVID-19 regional situationer subong nga adlaw. Nasa advance advisory ang mga datos nga natipon sang Regional Center for Health Development ang igasumeter sa DOH Central Office para sa consolidation kag uniformity sang reporting sa regional level. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 17 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Simo pag-exercise hindi
balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Yung banwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa Aksyon! Lasay sa 23 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time hagkaron sa detalye na sang balita nasyonal.
Ginaabi-abi sang Malacañang ang panawagan sang pila ka mga senador nga special audit para sa gingasto sang gobyerno para mapauntat ang paglapta kag ang impact man sang COVID-19 sa Pilipinas. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, wala sang may ginatago ang administrasyon kag nagasumiter man sang weekly report sa Kongreso angon sa pagpatuman sang Bayanihan Acta. Sunod kay Roque, ang ginagasto sang gobyerno ang i-audit man sang Commission on Audit o CONCOA. Dugang pa sini nga ilaman itayang ila sini nga integridad para mabakal ang mga kinahanglanon sang tawo sa pagpakig-away kontra COVID-19. Nagpasiguro si Roque nga sa mabot nga Agosto 3 iya iga presentar ang gingasto sang gobyerno sa COVID-19 response. Ginkumpirmar sang Department of Agriculture kon DA nga may kaso sang bird flu sa Saka Poultry Farm sa may San Luis, Pampanga. Sunod kay Agriculture Secretary William Dar, nagtukod na sang composite team nga ginabugusan sa mga veterinarian sa Animal Health Officer gikan sa Bureau of Animal Industry o BAI, DA Regional Field Office 3 kag Provincial Veterinarian Office sang Pampanga kag San Luis sa LGU. Sa report ni BAI Director Ronnie Domingo kay Dar, ginpamatay ang 38,071 ka mga manok agod manikawan ang paglapta sang masakita. Maidid naman nga ginbantayan sang Health Office sang San Luis Municipal Government ang kondisyon sang ikayong lawas sa mga miyembro sang team nga nagpatigayon sang control measures. Finish ang investigasyon, may mga presensya sang migratory birds sa San Luis. Nagligad nga mga inadlaw nga posible ginhalinan sang masakit. Una sa balita, una sa aksyon. Sa dugang pang balita national, gindeklarar sang Malacañang bilang regular holiday sa Pilipinas buwas nga adlaw Biyernes, Hulyo 31. Sunod kay Executive Secretary Salvador Medialdea, ini ang base man sa Presidential Proclamation No. 985. Ini para sa pagdumdum sang Idil Adha kon Feast of Sacrifice ng isa sa duwa ka mga okasyon sa Islam. Nasaad sa dokumento nga permado ni Medialdea nga ang pagdumdum sang sining okasyon ang subject man sa ginapatuman nga community quarantine kag pagsunod sa social distancing. Gindakop sang otoridad ang anay kongresista kag cult leader nga si Ruben Ecleo Jr. sa Pampanga. Sang Abril tuig 2012 sa Ecleo ang na-convict sa pagpatay siya asawa sang Enero tuig 2012. Ang anay Mama Lidha ang ginpapanaugan man sang reclusion perpetua sang korte sa Cebu. Hagin manduan nga magbayad sang 20 milyones pesos nga damages sa pamilya sang iya asawa. Antes ang conviction ni Ecleo nagmando man ang Sandigan Bayan sang 2006 sang pagkapreso sini sang 31 katuig kag tunga bangod sa maanomaliya nga construction deal sa nga iya ginsudlan sang ining nagapungko bilang alkalde sang San Jose, Surigao del Norte sang 1991 tubtob 1994. Ang gobyerno ang nagtanyag man sang 2 million pesos nga padya para sa pagkadakop sang anay kongresista. Si Ecleo ang leader sang Philippine Benevolent Missionaries Association sa kagrupo nga nakabase sa Dinagat Islands. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 26 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Dugang nga mga balita pagkatapos gid lamang sini. Agapasumbanwa, mapugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang
Radyo. Magkulong yun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo. Lasay sa 32 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalye-nasang balita international. Nag-umpisa na ang Argentina sa clinical trial sa pagbulong sa COVID-19 usar ang hyperimmune serum nga may antibodies gikan sa kabayo. Ang serum ang ginproduce ang biotechnology company nga Immunova.
Matapos ang positibo nga resulta sa laboratory test, ang clinical trial ang magatuon sa kaepektibo sang serum. Agni ang usaron nga bulong sa 242 ka mga COVID-19 patients nga mayroon sang moderate to severe conditions. Suno kay Fernando Goldbaum, Inumova Scientific Director, sadtong Lunes ang nag-umpisang trial kagini ang ginapaabot nga magatapos sa Oktubre kon bulan sang Nobyembre. Ang Argentina ang may malapit 175,000 ka mga COVID-19 cases, kag masobra 3,000 ang nagkalamatay. Sa sports balita, kumpiyansa ang mga NBA officials sa safety protocol nga ilay patuman para mapabilin nga maayo ang ikaayong lawas sa mga players sa pag-restart sang NBA season. Sunod kay League Deputy Commissioner Mark Tatum, mula sang may nagpositibo sa COVID-19 sa kapin 350 ka mga players. Para kay Tatum, epektibo ang mga protocols na ilang ginapatuman. Nagapati manining ang mga tao ngayara sa pasilidad sang hampanga ang magasunod man sa mga patakaran para manginhilway ang tanan sa COVID-19. 22 ka mga NBA teams nga ginalakipan sang 89 ka mga international players. Gikan sa 34 ka mga pungsod ang magapakigbahin sa pag-restart sang season. Sa may Walt Disney World sa Orlando, Florida, kag wala naman sang fans ang makalantaw sa sulod sang stadium. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa showbiz balita, ginklaro ni Willie Revellaming pila na kasimanang wala nagagwa sa Wawa Win Tutok to Win. Ang iya sini co-host nga si Donita Rose matapos nga nag-positibo sa COVID-19. Ining pagklaro ni Willie matapos ang kabalaka nga posible may nalatnan na sa ila nga programa. Sunod sa host, tatlo na kasimana nga wala si Donita sa show matapos ini ang nagmasakit. Kag sa tong Julio Jess ang ulihig nga nakitaan sa telebisyon. Ginpahayag man ni Willie nga nagpatigayon sila sang rapid test sa tanan nga staff sang programa kag negatibo ang resulta. Sa karon nagapanawagan si Willie kay Donita Rose nga perdihon sining virus. Kasunod nga yara man sila nagasuporta kag nagapangamuyo. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 35 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Hinyo na batian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes sa Hulyo 30 tuig 2020. Saluwat akong inyo nga tag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon